Sa iya nga kabuhi, may mga pag-antos si Santa Rosa de Lima. Ginsandig niya ang iya paglaom sa iya mga pag-antos kag krus nga nagaabot sa iya nga kabuhi. Nahibaluan niya nga yara dira sa sinang mga pag-antos, sa sinang mga krus, ang aton nga Ginoong Jesu-Cristo. Yara dira nagapuyo si Cristo para sa iya. Kag nahibaluan niya nga si Cristo lamang ang sarang nga malauman niya sa iya nga kabuhi. Isa ka paglaom nga indi umalagi, isa ka paglaom nga indi magbiya sa iya, isa ka paglaom nga indi madula sa iya. Bisan si Santa Rosa nagpangabuhi sadto pa nga panahon, makabig naton sia nga isa man ka pilgrim nga nagpanglakaton upod kay Cristo paagi sa iya nga pag-alagad sa mga imol nga mga tawo. Gani, ginbutang niya ang iya kaugalingon nga paglaom kay Cristo, kay si Cristo lamang ang makahatag sa iya sang kabuhi nga mas labaw pa sang sa dutan-on nga kabuhi. Mga kautoran, ang paglaom nagadala sa aton lampas pa sang sa aton karon nga sitwasyon kag tion. Ang paglaom nagapahamtang sa aton nga magsalig kita sa mahal nga Dios, kay ang mahal nga Dios maluloy-on, ang mahal nga Dios matutom nga sahi sang Dios. Wala gid sia nagapaltos sa iya nga mga saad. Sa sini, ang paglaom wala gid nagakapaslaw sa aton. Ang paglaom wala nagapasilaw sa aton, bangod yara si Cristo, yara ang iya nga gugma, isa ka pasalig nga ang aton paglaom bilang mga Kristiyano may pagapadulongan. Sa sini, padayunon naton nga mangin pilgrims of hope. Padayunon naton ang pagpanglakaton sing abante. Indi kita mag-atras. Abante nga nagapanglakaton, indi sang aton nga mga tiil, kundi sa gugma sang aton tagipusoon. Nagalakat kita, indi sa patag sang kalibutan. Bilang mga Kristiyano, nagapanglakaton kita paibabaw, padulong sa ginharian sang langit. Mga tikang nga aton nga ginaagyan amo ang tikang nga nagapasaka, indi mga tikang nga nagapaidalom. Kay ang paglaom nagapakadto sa ibabaw, ang aton paglaom didto sa ginharian sang langit. Nahibaluan ini ni Santa Rosa. Nakita ini ni Santa Rosa. Kag gani na-focus ang iya kaugalingon sa aton nga Ginoo Jesu-Cristo. Sa sini, nagaampo kita nga ubayan kita ni Santa Rosa kag buligan kita sa aton nga mga tikang sa pagpanglakaton naton paibabaw nga puno sing paglaom. Bendisyonan kita sa mahal nga Ginoo. Amen.